mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-18 ng petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayon tanga okslang kita sa sining mga inoras, yara lang kamo sa inyo tag sa kamapuloyan ng way dapat kaladtuan, kag hindi gid man tama ka importante, ipaiway lang anay mga kaaksyon. Sige, kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining nga odto? Kabayon tanga okslang kita sining mga inoras, kag ato sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakipan mga kaaksyon, ginabi-habita ng pagpakigupod sa ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad nga nagapakigupod na sa inyo sining palatuntunan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man sa oriental side sa aton sining isla sang Negros. Kamusta kamo dira ya mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakipan nga ginapabot nato ang pagpangamusta naton sa mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, kag Antique, kag tubtob sa malabutan sa ato sining pagwaragwag sa sining odto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa kinanta na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Probinsyal?
Mangin kaupod ta si Aksyon na Brian Morden ini may kang tanan sa palayag ni Gobla Lacson ginapangunahan sini or ginpangunahan ang pagpanghatag sang salagutron nga mga baboy sa sor nga bahin sang probinsya. Kalakip man sining COVID nga kaso sa probinsya naglabot na sa masubra 2,400. Kalakip man sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hopon. Pagbalik sang Facebook live sang EOC para sa Information and Education Campaign ginpasalamatan ni Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales. Balita naman sa BCP o igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa ini may kang tanan sa pagbalik sang or sa sining mag-asawa lang ining mag-asawa, bata, mag-utod kag magpalaki isang dadakpan sa may bust operation sang Police Station 2 sa Balay nga ginhimo suluyupan kag baligyaan sang Shabu. May update kita sini dugay-dugay. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa factory supervisor na kuryente sa cooling power sa Tabunan, syudad sang Bago, patay. Kalakip man mga kaaksyon sa balita sa patrol spokesperson sang 3rd Infantry Division pinagi kay nga si Major Panchito Blahog ginrelieve sa pwesto, opisyal iga-assign sa mas dako nga obligasyon sa Armed Forces of the Philippines. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. 18 anyos nga lalaki arestado sang kapulisan sa kaso nga pagpanghimulos. Ini ang may kang tanan sa child abuse mga kaaksyon. Samtang sa balita nasyonal naman, Senador Richard Gordon gintawag nga barat nga politiko si Presidente Rodrigo Duterte. Kag Senator Bongo ginapadasig sa COA ang audit process para matapos na ang mga isyo sang corruption. Kalakip man anay Bureau of Custom Chief Nicanor Paildonho ginaparesto sang Sandigan Bayan bangod sa rice smuggling. Kamara sertifikahan nga urgent ang budget bill. Mayo man niya. Pila ka mga nurses sa Pilipinas nag-resign na bangod sang pamahog sang COVID-19. Ba siguro pamahog ni sang wala matagan na allowance ni. Ay, tigamat na sila kuno resign sa pila ka mga ospital diri sa pungsod Pilipinas. Sambot diri sa Negros kung may mga pagpamahog man nga mag-resign din sila kung once sertifikahan nga hindi sila pagatagan sa mga allowances. Kapon tublang press conference to sa mga pribadong mga kumbuyahan. Kalakipan mga kaaksyon nining pagbaton sang booster shots para sa mga Pilipino ginatunan sang DOH. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:41 na nga oras, 11:41 na mga kaaksyon. Sige mga balita to, dalon ta dugay-dugaya. Mga detalye sa aton sirigin pang headline, samtang rega pahunay-hunay kamo sa sining nga odto sa badumana. Less ang trabaho, ang iban sini nagpanghimos, ang iban sini nagpanglaba, pero tapos na, nagapahunay-hunay na sa sining nga odto. Kitang bahala sa pagdala sa mga balita, samtang rega pahunay-hunay kamo sa sining nga odto. I-like lang kag i-share ang ato sining nga Facebook account, ang ato sining nga Facebook account sa Aksyon Radyo Bacolod, kag ato sining Facebook program. I-like lang kag i-share dira ang aton sining Facebook page, no? Kay tirahon tara dugay-dugaya ang inyo sining mga mensahe kalakip man sa ato sining mga kaaksyon nga nagpadala sa inyo sining mga greetings via www.aksonradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton via Aksyon Radyo Bacolod. Tirahon tara dugay-dugay mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligin lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Sabado, September 18, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 36 kag 8, liwat 36 and 8. Magbalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton sa sining odto, no? May lang pamati kay Alex Montesa. Sige, supsupon gid na ni Mang Richard ang dugo ni Dugong. Ay, perti si Alex Montesa. Oh. Amo nang tirada na Alex, no? Thank you gid. Humalumina, salamat man sa pag-monitor, no? Lilian Manseba, Dennis Richard Tiboroma, sa kay Gian Resicio, Fulgencio Orochel, Folinso Susana, and Jocelyn. May lang ang pag-monitor. And Tumbay Lundoy sa kay Lilia Manseba, Teresita Quinto, Ronald Lara Salim Bilagwas, Ana Sinoro, Imraki Obas. May lang ang pagpamati, no? Imraki Obas, then Jensky Mayag. And Idi Laos sa kay Roslyn Colinco Baldisimo, Manjo Arniho sa kay Lister Braza niya. Lister Braza kay Anali Elizalde, Patrick GRB Desena, Erwin Dicatoria, may lang pagpamati, no? Niel Brian Balawes, salamat gid. Thank you gid. And sa kay Eddie Lau, sara naman si Manjo Arniho. Ara naman And Iliterio Parcondayon sa kay Roby P. Valiente, Arnel po Disamparado. May lang ang pag-monitor, no? And sa kay Cathy Ver, kag kay happy birthday lang gali kay Bibot sa Redon, no? Sa Barangay Araal, birthday subong, halin sa kay Cathy Ver, no? Ayos, sa kay Rimar Hicano Haliasgo, may lang ang pagpamati dra sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. And sa kay daligid lang, no? Kay panglantaon to diyan ayo. Anali Elizalde, may lang ang pagpamati. Arnel po Disamparado, naman sa Barangay Mansilingan si Toto Arnel. Si Patrick GRB Desina sa Victorias. Then may lang ang pag-monitor, no? Daligid lang kay Dre naman sa piyak nga saido. Sa kay Juancho Albior, salamat gid Juancho Albior. And sa kay Teresa Ferreira,
watching live from Marikina. Thank you so much, Gid Teresa Ferreira. No? Okay. Linya good noon, idol. Akala ko late na ko busy sa store. Sige Mugid na. Teresita Quinto, Lagranhala Carlota, no? And Joseph Pacifico, listening from San Enrique, no? Thank you so much, Joseph Pacifico, no? Thank you, Gid. And sakay Teresa Ferreira, pa-shoot out lang sa iyang pamangkin, si Jeffrey Pachico, nga nagpapagaling gid siya at sa pamilya ko Pachico. Thank you so much, Teresa, no? Martina Liling, Virgo September, salamat, Gid. Mugid ang tirada, Gid, ni Alex Montesa. Sige, salamat, Gid, Alex. Thank you, Gid, no? Ayos, sige, karon naman ang iban. Mahinang kalaban, Karon dugay-dugay lang iban, Dalig lang mga kaaksyon na standby sa aton sining pagpanumbalik. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Kini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center dapat Banat, Bulig. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 na nga tunuran sa standby Aksyon Alvin Graba. Tarahon na dugay-dugay mga balita ninyo sa patrol mga kaaksyon. Dari kita na pwede ba lang nga maghubi na may
Luwas sa DTX Nasa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:53. Kantuan taneng balita naton sa patrol. We have Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa spokesperson sang 3rd Infantry Division nga si Major Pancito Blaho. Ginrelieve sa pwesto, opisyal nga iga-assigned sa mas dako nga obligasyon sa Armed Forces of the Philippines. Sinong bulos siya sini? Namin natutan ni si Pancito do kahapos lang tultulon kag interviewon Blaho. Ibalon ta ang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, may bag-unang spokesperson ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army. That is in the person of Army Captain Kim Apitong. Si Apitong Aksyon Rex ang nag-umpisa naman sa iya sining trabaho bilang spokesperson sa 3rd ID after nga gin-release si Army Major Senon Pancito tinalikdan nga Huwebes. Actually, September 16 siya Aksyon Rex ang iya siyang nabaton sini nga order gikan man sa higher headquarters. Nga do ka dasig lang sang relief order niya. Actually, Aksyon Rex ano sa iya, tapos na ang 3 katuig niya nga pagpangalagad kay 3 katuig siya sa 3rd Infantry Division pero as a spokesperson 2 katuig kag 6 kabulan siya nagpangalagad Aksyon Rex. Kay iga-assign siya sa General Headquarters mismo sa Armed Forces of the Philippines dito sa Campo Aguinaldo. Dito sa i-assign. Sa Aksyon Rex, mas dako nga obligasyon kay sulong sa Bilong gandaan nga Pilipinas na? sakto Hindi lang under sa 3rd ID ang pangalagaran ni... anong karangko yasin eh? Major sa gihapon, kaya pamangkota teaser, sin ko, career promotion. Sinig niya, Aksyon Rex, hindi ni siya career promotion, kundi mas dako pa nga obligasyon. Kaya pangalagad ka sa bugos ng Pilipinas, Aksyon Rex. Bago ang 3rd ID Commander, bago man spokesperson? Oo, bago ang 3rd ID Commander, si... Benedict Aribalobla, Riman Halinde? Oo, Riman siya halin sa 303rd. Tapos na-assign sa Campo Aguinaldo kag karon siya na ang division commander. Kati goodbye man kay Kuan Action Rex kay Panchito kay suno sa iya gin-assign siya dito sa headquarters o general headquarters sa AFP bilang isa na civil relation sang Armed Forces of the Philippines kag membro sa sang civil military operation same Yes sir, another pagidya trabaho. Group commander sang Media Civil Affairs Group. Okay. Medyo nagtaas-taas ang iya posisyon. Medyo nagtaas-taas ang iya posisyon. Pero for promotions na ni Guro? Yes, Aksyon Rex, sa iya, ang babaw ng bahala. Unlike Drea sa 3rd ID, spokesperson lang sa. Dito sa national nga level, siya na ang sa SIMO.
Yes, ara na siya sa civil-military relation. Oo. Group commander pa sang Media Civil Affairs Group. Mangin station commander man sang isa ka AM station pero under ni siya sang Armed Forces of the Philippines Aksyon Rex. Station manager? Muon man siya nga station manager sa AM station under sang Armed Forces of the Philippines. Sa ila guro nga local station na guro or sa Armed Forces nga station? Yes, Aksyon Rex, Armed Forces na ni siya nga station. Mangin host man siya sa mga telebisyon sa Metro Manila Aksyon Rex. Di sino to bulo sa iya di sa third ID? Si Army Captain Kim Apitong. Kim Apitong? Yes, Aksyon Rex, si Kim Apitong. Dini sa nagalinya? Halin ni siya sa Samar Aksyon Rex pero suno sa iya, dira na siya damlag pa na-assign sa G7 sa 3rd Infantry Division. Nakaagi naman sa 3rd Infantry Division. Yes, Aksyon Rex. Before siya nga nangin spokesman. Yes, amo na. So, bali, kunti, kung sa batalyon, S7 ang tawag nila mo. Kung sa division na, G7 naman, Aksyon Rex. Mo nagali? Oo, is public information man na siya siguro. G7, I think. So, subuya. Anong mambal ni sino to? Ni Apitong? Ni Captain? Si Captain Apitong, ginatingwaan taman makakontak sa Aksyon Rex. Kay ginahulat taman, basi makahatag man sa pag-unga number man. Si Major Senon Panchito. Actually, si Panchito Aksyon Rex, kay na-interview taman si Panchito, kaging confirm niya, ang iya sining relief. Sa diin, dako naman ka nga paghangkat bala sa iya sining kabuhi ni bag-o nga obligasyon. Kagagi nakabig dyan ini nga dako nga responsibilidad bilang miyembro sa armadong kusog, paagi man sa paghatag sa impormasyon Aksyon Rex. Naudugang pagida diri ni Panchito nga ang bag-o nga assignment niya sa Armed Forces of the Philippines dito sa General Headquarters. Isa man ka dako nga career nga promotion nan of course. Pero wait and see lang si Aksyon Rex sa ranggo kay magapangalagad gali siya. Tungabal mo sa Aksyon Rex bugos nga Pilipinas kay AFP under niya ang Philippine Army, under niya man ang Philippine Navy, under man ang Philippine Air Force. And that is why hindi lang panay anong sakop sang third ID gani? Panay kag ano to? sa ang bugos Oriental side dala paninigla de. Ang Central Visayas, ang Negros Occidental. Unlike kaya kung Armed Forces of the Philippines kaya bilog nga Pilipinas na. Bilog na ni nga Pilipinas, dako na gani ni siring niya, dako na ni nga obligasyon Alvin, no? At siring niya pero ginpayag yaman Aksyon Rex, pero hitawon gid sa Negros. Ati, pidugay man di sa ngadaan mo? Oo, dugay man siya di. Siring niya, permi man tada sa Negros Aksyon na Alvin, kag sigurado ko, hidawon gid ko sa Negros, hidlawon man ko sa mga media sa Negros Occidental. Siyang ko daw, maging bilang. Ambot ko na kakitay ka muna personal? Yes, Aksyon Rex, actually, many times, naka-story yata kay Major Pancito, naka-interview naman ta live sa iya, especially kung may mga selebrasyon sa provincial capital nga involved, nga ara dira mismo, mga katapos ng Philippine Army Aksyon. Okay man si Pancito, kay anytime niya matawgan mo malang siya. Dasig lang. Wag yaga off ang cellphone sini mo. Oo, may matimingan bala Aksyon Rex ka program siya. Tawagan mo, gambal siya. Binayo lang ko, program ko sa buong. That is why nga kung kaisa siya naman ang manawag. Aksyon Rex ang pahayag ni Army Major Senon Pancito. I'll be joining the Civil Relations Service AFP and mag-group commander ng Media Civil Affairs Group. The same time, station manager ng AM station ng AF at saka mag-program host sa mga TV programs namin. It's a big challenge, sir. Actually, very big challenge. More responsibilities actually. Paano ang pagtatarni mo, sir, sa bago na naman hamon sang imo kabuhi, sir? Sa akin naman is trabaho lang. Whenever we go, we work and we do it well. And I hope na makapagbigay pa rin serbisyo sa tao. Part of our promise, part of our mandate to the Filipino people na
kung kaya namin masuklian lahat ng tiwala ng taong bayan sa pamamagitan ng matapat na serbisyo. Kaya nga hindi tayo umuurong sa anuman na hamon. It's all because sumumpa tayo sa bandila at sa harap ng tao na magsiservisyo tayo sa bayan. Can you consider this, sir, as career promotion on your part? Because you will be holding a big responsibility at General Headquarters, sir. Promotion-wise, I really don't know. Nasa kanila yun, ano? But what is clear is I am given a bigger task ahead. And mas malaki yun kasi dito is scope mo Western and Central Visayas. Ngayon, buong armed forces, Army, Navy, Air Force, at para sa buong bansa na trabaho. So, malaki ang susuungin, malaki ang responsibilidad na naghihintay sa iyo. Pero promotion, it will just come. Ang importante, gawin natin ang trabaho natin. Malinaw lang na malaki ang expectation. Base may mensahe ka man, sir, sa mga pumuluyo man, sir, there is a Negros. Especially, you will be going to higher headquarters, Armed Forces of the Philippines. Unang-una, salamat talaga sa lahat. I thank the leadership, both the AFP and the Philippine Army. I thank the stakeholders, kayo, mga media. And I thank, of course, the Filipino people. Alam mo, naniniwala ako na kung makikipag-usap lang talaga tayo, maabot natin ang minimiti natin na kapayapaan. I have always believed na in this fight of insurgency, malaki ang role ng informasyon. And I believe many of our people have learned to embrace the government. It's because they have the rightful information. And sa akin, mapapangako ko, hanggat nandito ako sa serbisyo, hanggat nasa Philippine Army tayo, sa Armed Forces of the Philippines, isusulong natin ang iba pang dimensyon ng pagkikipaglaban sa kaaway na ang pagkikipag-usap at ang bukas na komunikasyon sa bawat isa. So, Rex, kabahin ko lamang ni isang pahayag ni Army Major Senon Pancito, someday and soon I will be back in Western Visayas. Pero lain na nagurong pwesto ako makabalikid man sa Visayas, basi siya ng commander sang 3rd ID bla. Ani man, kay dako na iyang aranggong aksyon, Rex. Muna-muli nga iya siningagin lauman gid. Kagana namian man siya sa Western Visayas aksyon, Rex. Sawaan niya nagidman din ka o galingon nga pag sinalayo sa mga Ilonggo. Oo, in fact, nakatuon na siya mag-Ilonggo man action, Rex. Nakaintindi na siya, makahambal na siya o galing kiti sunod sa iya, more practice pa. Pero mas maayo kay na ang kultura sang Negrense, kultura man sa Western Visayas, amat-amat yung man na-embrace black action. Alogid man ni siya? Si Bualog. Si Bualog. Oo, kuan siya, taga Bohol. Tapos nag-training Tagalog speaking naman action, Rex. Report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:05 na nga oras. 12:05 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon tadiranay, sa taga paliwaliwa kamo sa sining odto, Santo Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:06 sa nga oras, matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba. Kantuan tanang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pagbalik sang Facebook Live nga gindula ni nilang Facebook Live tuod sang IOC mo
para sa information and education campaign. Pero nagbalik naman subong. Amuning pasalamat ni Liga ng mga Barangay President Lidig Les Gonzales. Kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yaring report ni Aksyon Art. Hopon Aksyon Art. Pasalamatan ng Sunrex ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lidig Les Gonzales ang plano sang EOC or Emergency Operation Center nga ibalik ang sang una balagi nahimo nilang Facebook live program every afternoon nga mo ang naga-discuss or may aragid sang doctor nga gina-invite para nga mag-discuss ang Sunrex sa information and education campaign parte bala sa vaccination activity. Do kadasig malang to, dula malang to gulpi? Kaya nag-concentrate kami mga doktor sa pangbakuna. Tigaling subong sining ni Councilor Gonzales. Ang problema ni Aksyon Rex, kay kung ang barangay ang mga personnel, upod ang kapitan may eksplikar, ay may aragid hindi magpati ng mga tao sa gina-eksplikar sa mga barangay officials. Sila nga mayon at least na-record namon, magamit namon ini magkadto sa kapurukan kag gina-replay ng Aksyon Rex mo ng plano nila. Agod nga makita kag nunid dahil ang publiko mo na naman taon nila kung yung kaso nung na magbalik daw mag-mission na ining activity. In fact, sila nga may ara man sila mag-convincer pero may ara gid nag-analysis sa mga barangay officials kag representative president sa barangay nga nag-conduct sa information and education campaign. Kaya iwas ka daan sumong sa sinig pag-convincer sa tao na mag-paresto para sa vaccination activity. May master listing pa sila mo para sa mga hube naman balay 17 years old panubo. Kaya ginasugta naman ini sa tagsa ka mga barangay. Yari si Councilor Lidig Les Gonzales. Lipay makami ganin na ibalik to ang Facebook Live isang EOC. Kay may mga special doctor o may specialist, yan na mga infectious disease specialist na may mga speaker go every afternoon. So, nang katara at least gigambal sila yan na may masakit sila, hindi man sila magpati kung kapitan na mahambal, hindi makami doctor. So, mas nanito kung ibalik. But nang go naka-mention to last time, sang nag-meeting kami with Mayor Bing, na ibalik to ang Facebook Live na to. At least nang ma-record man namon, ma-play namon, at least latest siya pala, ma-record, ma-play namon to, may PowerPoint presentation, kita na daloon sa kapurukan. Ma'am, with this surge ng cases, anong instruction sa inyo ni Mayor? Yes, nag-meeting kami Action Art, especially the top 20 barangays with number of cases, no? Okay. So, of course, gina-appeal ni Mayor na ang mga seal-off areas naton strictly i-implement kit naton kag ang health implementation sa minimum health protocol sa kabarangayan. Okay. No? So, kaya mo muna na siya ang sa prevention aspect naton. So, ang task force disiplina naton, balik naman naton sa paglibot kag ang ato na close monitoring for those na may mga symptoms. But unfortunately sa level especially sa kapukukan naton yawan kami panaway damo man na with symptoms but hindi magpa-swab kay i-lockdown ang obra maguba ang negosyo maguba. Amala sa Rex dahil isa pa yung problema nila may experience ang takuling wala basi sa ibang na barangay matabo man si Councilor Gonzales subang nag-instruct na sa pulis kag upad man sa barangay na nag-usisa may ara isa ka balay Aksyon Rex gagin sa skuhan kung sino man nga talpulano mapati ka pagbugtaw niya sang aga Aksyon Rex hindi siya kagwa kay ginbutangan sang cushion line lang yellow line lang ginagamit sa pulis ginbugkusan niya ang bilog ng balay niya kag ginbutangan Aksyon Rex sang kwan sang notice nga pero hindi sa iya positive ba? Hindi siya positive. Pinamutangan sang caution like ng yellow. Di pagwasang tao kayo na sa iyang pitahan sila ay ano tabo
di, nga hindi ko yung kagwa, nga may mga, basta may notice, kinbutang. Iya ang mga sa balay ni, galing in English, galing dalong sila ni, ni Councilor Gonzales. Yan, may nag-star sa balay positibo sa COVID-19. Sino niya yung tinutunto niya na... Di mga kaingod dyan eh, way gid sang nagkakilala na eh. Di kayo, basi gabi naging butang, basi katulog tanan. Bisan gabi saya, may ido ginaya, lang alang way man ido na magtaghol na da. Ay, kung kilala kayo do. Ang lain yung kilala kay ido lang. Mga ido, bisa na pagka-taghol niya. Amo na taghol niya. Pagpalapit. Kadugay-dugay, pagpalapit niya, kilala ya. Away na, dayon. Pag taghol niya, aw, siling mo si Ate. Aw, Amo na ido mo. Tinanong, sinong upod sa panimalay ni? Silang niya din mga miyembro. Ito silang Kapitan Gonzales, ni Councilor. Kibot siya, kasi siya yung kantuan katao, kag ginagigan to. Kasi sa barangay mo niya, lalo ng inyong opisyo yung katman, nga magbutang kami isang notice, kag mag-silt off ka mo. Ikaw yung ginapabalong persona. Kibot niya sa Kapitan, silang niya, hala, why kami na yan nagbutang sa balay mo da? Sino ka tulutulto yung may lagaway kinatake di korason tong tao naging butangan nila sa Bex? San sining Dito sa nagbuwas ang yellow line na ginapamutang na? butang. Hindi kuha yung area na naging sa ilo. Why na naging subing niya? Why na ginagamit ang caution line yung yellow line ha? Kasi niya sa takuling, yung ginagamit na mo niya, tapulin na lang ginapapilit. Amo na sa iban guro nga barangays diri sa syudad, way na naiya mga yellow line. Mga gamay lang na actually nga karetula blad o band paper size ang naglas ang long mo. Correct. Amo na na yan. At yung laging baligkusan ng balay. Damo sa skiro, no? Way gidya ubrahon sa kabuhi ni nila, way na nibagpalahimunong kay. Gani matyagoy ng kampanya sa eleksyon, mo yung balantayan mo. Damo sa skobla, damo sa skiro. Ang kagmay maubragit niya hindi amo. Halimbawa, karon kon kontrapartido. Dasan katuan niya sang positive lakag iyakos ay kandidato. Ay, nano. Kundi nag-quarantine siya during campaign. Ang reaction ang confirmation partitioning Sasko, naging palayag ni Councilor Lady Grace Gonzales. Kami the incident na ginataskuhan ng isa ka balay, ginsil off, yung padalaan advisory, home quarantine advisory, illegal na siya, no? Kaya hindi man siya close contact. So, nag-cause anxiety, stress sa tagbalay, ginsil off ang balay mo yan, no? So, but hindi siya, ang barangay ginakigan, hindi wala nagsil off na wala nagpabalo, no? So, instead of helping one another, wala kita nagabulig, so kabay pa na hindi na siya maliwat kag pagitnaamon ng mga activities na related. Hindi na-check ko sa buong may CCTV kami na nag-retrieve, may hindi na balaan, unidentified, lain na tape ang ginagamit kag o sa subong ang seal off gali action art, no? Kabaluta, wala na tagabutang yellow line, yellow caution tape na nang kay naging cascade na sa barangay level, only tarpaulin, no? So ang natabo niya is ang kimbutang niya caution tape. Then gingaan niya home advisory notice na kadalong sang English language na hindi maintindihan, no? So hindi siya close contact. Pagbugtaw yun ang aga, hindi siya kagwa kay may tape ang yan na balay or yan na gig. Ay, damo gidyalain utok. Nuti kung klaruhan to sa CCTV, namin na gina nga makilala kag mapadudlab lang nagbutang sa ngilulan para hindi na masulit ho. Kasi yan, hindi ito rin tunay ang yaya. Hindi niya gusto na why kay hindi ka mag-authority. Gani? Ama ako niya bukusan mo yung balas. Ang nakalabay to. Matingala gito mo lang ay nagpositive gali sila tanande. Sila yan ang positive nga wala gali ko ni gagwa. Ay nano do kalaha matyaga ko nagapamati ni nagbutang subong gayom-yom ni. Ay kabay pa ba kuan ka tani makonsensya ka man. Ayo makonsensya ka tani sa pamilyang ginamumuman ni man ano. Actually, isa man lang nakataong naghimo sinati kung matalupangdan ka makita to sa CCTV, pangamuyoon niya lang blurred to ang kuha sa CCTV.
gani, kay kung makilala ka tapos kagin po. Kung makilala ka, disgrasya ginto. Di siya kagin kay Tipa Suglipas ka, hindi siya ka social rex. Hindi tiyo hostong niya. Hindi naman ka mo may saskola nung opisyo ina nga. Aning kapigaduhon sang tiyempo ni gapang sasko pa kamo bi pagpahimunong sa bangada kung way obra atin na lang kamo sa inyo puluyana. Amogid. Anyway, amo na, dugayan ko lang isa sa reports karon kay para sa mga nagabusong. May ginapabalo diri ang IOC na-interview nato si Doc Chris Sorongon kay may activity diri Aksyon Rex para magpabakuna sa mga nagabusong adang himuon yo karon sa Aksyon Ama, Reports. pwede mabakunahan ng gabusong? Yes, kay ang experience na nagigad sila na Aksyon Rex may napagtay malang nga nagabusong tiba-tibata ay patay. Amo ni isa sang gin-advise ni Mayor nga kinahanglan may mogid sang isa ka strategiya agud nga mabakunahan man ang mga nagabusong Aksyon Rex. Para may proteksyon man ang ila sa ning lawas. Correct. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon at tayo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon R. Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daw magkayuhom kaman kung kaisaning nagakalanabo sa sosyudad. Doon nahimo niya tapalan kag ay nanong nga sitwasyon ay dapat padudlaoning nagahimo sang kasubong sini kay ang tao nga wala gid sang damo-namo kag way man connection ang gibutangan niya sang yellow line to di pagbugtaw iya di sa kagwa kay may tapik-tapik man nga ngalan kag may yellow line man ang ila sini nga balay ay nanong nga sitwasyon niya man ay oo kadamo sang utok nga nagabalingag subong di maintindihan man subong. Amo na ning epekto sang puwerteng preparasyon sang COVID-19. Actually, sa mga barangays, hindi gid man tama ka stricto, Pwede ka man ka magguwa-guwa, pwede ka man ka hangaw-hangaw. Basta importante nga, kunara ka sa guwa sang imo, sini nga puluyan, kag mga tubang sa ibang nga tao, na naka-face mask yalang, kag social distancing, okay na hindi kay, ang iban nga pinagusto lang, hindi mo maintindihan, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Art, makayuhom ka man sang balita ba? Ayo. Matapos ang balita sa Bacolod City Government Center, kantuan taring balita sa Kapitolyo. Maki-update kita kay Aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson. Pangunahan sini ang paghatag sang salaguron nga baboy sa sur nga bahin sang probinsya. Amuning mayong balita. Galing kay iti daw kadamo naman sang proyekto nga kasubong sini nga nagkaladula lang ang baboy. Oh. May aragid man niya nagprosper pero may aragid nagkaladula, no? Kaso sang COVID-19 sa probinsya naglabot na sa masobra 2,400. Katuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Aksyon, Brian. Aksyon Rex ang baka naghikog. Gali kay ginkarne gani. Gani. Huwag gid ay tao ng gobyerno why gid. Damo na nagkalatabo ng panghatag na sang salaguron sang baboy na kaiban nga kasapatan. Damo gina nagklatunaw, no? Damo Aksyon Rex basta naghikog to. Iway say goodbye ang baka Dito bong baboy naman ni Aksyon Rex ang panagtag sa provincial government sa pagpanguna mismo ni Governor Eugenio C. Lacson dito ini sa sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental, partikularmente na sa ikalima kag ikaanom ini nga distrito. Aksyon Rex naglabot iya sa 197 tanan ka mga breeder piglets kag sumungman 77 ka mga baktin ang pinangtagtag nito sa pamuluyo sa diin ang tinutuyo si hindi ni part sang campaign na basis link ko part sang campaign law hindi man gali
ay di man kayo may part naman siya, part ng Provincial Government's Livelihood Program Assistance. Amo na yung tawag na, no? So, masubra 200 initara nagsubrex ang ginpanagtag dito. Sa mga beneficiaryo nga sila ini ang may ara sang poder na nga nagauyat sining nasabit iya nga mga baboy Aksyon Rexa. Ang tinutuyo sini suno kay Lacson amo nga maka-produce sang madamo nga baboy ang probinsya sang Negros Occidental kay problemado gihapon ang ibang nga probinsya sumo Aksyon Rex mo sang inibalang ASF ilabi na gito sa Luzon area nga sa diin nagapagahulat sila kung sinong mag-export sa ila dito kay padayon ining ASF dito. Kusunod rin kay Lacson, ini na po ining Bulig nga maka-income ang probinsya sang Negros Occidental mag-export sang baboy dito plus ngati makabulig iya sa pangabuhi sang Tumuloyo Aksyon Rex. Sa dimension mo kaila nga basi magkaagula ini suno kay Lacson diri ani tagnagalaom ini siya nga ang baboy tadlungon gito pagsagod Aksyon Rex para hindi madula kag kon nagadako ini nagabata nagadugang man ang ila sining income kag mag-ayuhan ang ila sining pagpangabuhi Aksyon Rex suno pa diri sa kay Lacson ari sa siya pagpalayan. Aksyon Rex kundi lang ito sa sur nga bahin sang probinsya kundi sa bugos ining Negros Occidental ang ini nasambit yan nga programa sang gobernador na galing ti ginaamat-amat lang ini nga ginahimo sa sining nga mga pinion Aksyon Rex. Speaking of baboy gihapon ba may isa di ka tao Aksyon Rex do mayo gini nga ehemplo dito sa Balita Dulod ginpadala man ni sa Aksyon Rex. Tong baboy to? Oo, ini isa ka tricycle driver na si Claim na to sang tagiya sang baboy? White pa siguro Aksyon Rex sa tinalagi ni sang aga din balod la sa kapulisan. Kag sa mismo nindulong ni si Charlie Carriedo ni 40 anyos taga Purok Taglaom Barangay Bagumbayan Valladolid. Ang isa ka baboy gindulong ni sa pulis dira hindi iya kay ibaligya kundi i-record niya to nga ginapabaluya abi kung sino tagiya sang baboy nga nakapulot niya gidakop niya kay nagasunod ini siya sa isa ka van ang van may karga nga baboy tad nahulog ini. So suluyag na lang ni Charlie Carriedo nga iulot ini sa tag-iya Aksyon Rex. Ano? So basi sino tong nag-monitor kag manawigitan baboy ato dito sa Valladolid PNP. Sa ibang nga balita sa probinsya sang Negros Occidental, COVID-19 update kita Aksyon Rex as of kagabi ning posting sa probinsya nagdanga na sa 2,473 ang aktibo nga kaso sining COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Kag ang patay kabilugan na halin sa nagumpisa ining si COVID-19 nagdangat sa 737 kag ang naka-recover diri 22,339 sa total yung nga kaso nga 25,420 o 49 Aksyon Rex. Kahapon lang nga adlaw 26 gid kabilog ang patay kahapon lang nga adlaw Aksyon Rex. Sa kadlo grabe 26 ang patay? 26 ang nabutang diri sa kahapon nga adlaw death Aksyon Rex sa Negros Occidental. Ang recoveries kahapon 85 Aksyon Rex. Nagmasubra 170 naman ang bag-o nga kaso ni COVID-19. Amo nang balita gikan sa Provincial Capital Aksyon Brian Modern report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Las 12:27 ang aton oras, no? 12:27 na mga kaaksyon, no? Dali gid lang sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining odto diri kita nay, no? Para siguradong sigurado aksyon erek mag Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si
Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87. Ayos, sige, manamyaw tanay sa kay Rona, Madam Rona, Rehida Traba, monitor silang tatay te, didira sa Banwasang Dulida. Malang pagpamati, Rona, Rehida Traba, and sa kay Mary Jane Saludares, mayo lang pagpamati, tamyaw ko lang Saludares family sa Banwasang Pontevedra, from Hong Kong. Susette Alunan, thank you gid Madam Susette Alunan, kag Jerry Limaco, gatamyaw lang kay Rolando kag Marieta Limaco, solid gid Aksyon Radio. Thank you gid Jerry Limaco. Teresa Pacheco, siling halong gid kamo tanan dira Aksyon Rex kag sa tanan nga staff pati pamilya ko sa Hinigran. Sige, salamat gid Teresa Pacheco, no? Siling ni Alex Montesa, nami na tani sa Rex Butangan, Manila ang balay ni Kap kag kagawad sa Ngilo Line. Ay, oo. Way gid obrahon gid sila Alex Montesa mo. Sige lang Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid, no? Baryoga Ray sa Barangay Pandanon DSB. Diding Alohomento, may lang pagpamati. And sa kay Winnie Pontino Pautan, no? Winnie Pontino Tanate, no? Thank you so much. Salamat gid Inday Winnie Pontino Tanate, no? Okay, sa kay dali gid lang, no? Lunisa Elban Buena, salamat gid. Thank you gid Lunisa Elban Buena, no? Maria Teresa Filinia, salamat gid. Thank you gid, no? Lorna Diligencia from Cadiz, salamat gid Lorna Diligencia, no? Then sa kay Rona, si Rona Rida Traba. Michelle Sayo Gemeroy, salamat gid. Tamyaw lang mamaya nga si Mila Sayo dira sa Talisay, no? Thank you so much Michelle, no? Noel Amar, salamat gid Noel Amar. And Ria Miladjo, no? Thank you gid Ria Miladjo. Jerry Limaco, salamat gid. Jerry Limaco. Dennis Nuestro, may lang pagpamati Dennis Nuestro. Paul Spat, salamat gid. Merly Gonzaga. And sa kay JR Mainit Trihon, Renz Evangelista, kag pamilya Evangelista sa Barangay Santol, Binalbaga, no? And Creselda Balendez Iman sa Panglao, Bohol. Thank you so much, Creselda Balendez Iman, no? Sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? And Dino Alik sa Hinigran. Thank you gid Dino Alik, no? Ayos, sige. Okay Karon naman ang iba na mahinang kalaban, daligid lang mga kaaksyon. Standby. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done.
Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:46 sa aton oras. Aksyon Alvin Graba standby sa Nukpo, no? May lang pagpamati dira sa Procsabiso sa Barangay Villamonte sa kay Pilton Lipora, no? Salamat gid Sir Pilton Lipora. Si Kuangalida Roel Seroma, may lang pagpamati parikoy, no? Paring Roel Seroma, kag kay Bibi Gregorio Yolo,
gatamyaw lang sa upod sa konvento sanday Maninay Divine Onyo kag Andro. Okay, salamat gid sa pag-monitor. Paring ala na bales sa Olympia Village, Olympia Masagana, no? Masagana, Barangay Alihis, kag kay paring John Britannico, kag kay Maricoy dira sa Purok Gaisano. Salamat gid sa pag-monitor sa sining nga udto. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita sa sa Nukpoho kay Aksyon Alvin Graba, ini may kang tanan sa factory supervisor na kuryente sa cooling power sa Tabunan, syudad sang Bago. Patay ini mga kaaksyon, no? Paring Ryan Burhaga, monitor man. Salamat gid paring Ryan Borja kag kay Commander-in-Chief kag sa mga kids dira. Malang pag-monitor sa Barangay Sumag. Kag kay Pak Manuel Matchong Pilinggon. Salamat gid, no? Pak, salamat gid Pak. Ayos, kadtuan tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol sa Nukpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, patay na sang nasapuan ining supervisor sang 1121 Ventures Incorporated matapos na kuryente sa tower sang ila sining factory dira sa area sang Tabunan sa siyudad Sambago. Ining biktima ging kilala kay Jerry Hamili, 35 anyos. Sunod diri kag base sa inisyal nga pagpangusisa ni Lieutenant Colonel Joem Malong, kahapon nga daw aksyon na Rex samtang inulan bala kahapon, especially sa area sang Bago. Nagsaka ni siya aksyon Rex sa cooling tower sang among faktorya. Actually ini nga factory aksyon Rex amo ni ang nagahimo bala sang styro box. Okay. Oo, kag dira ginsaka niya ang ila sining nga cooling tower. A good ma-check bala. More or less ang kataason sini suno kay Joey Malong, mga 20 feet ang kataason. Ang purpose naman niya diriya nga ginsaka niya dito para checkyaron kung tani ining induction motor kag ti ma-check man ang water temperature sa ila sining factory. Gindimala sa ugaling kay ti aksidente ni sa Action Rex nga nakuryente kahapon nga daw. That is why sa panawag man sa mga kapulisan paagi man sa Bulig sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa Siyudad Sambago led by Fire Inspector June Michael Manuel. Tigayon nila nga na-retrieve ang ining bangkay sa ni Hamili gikan man dito sa Tower Action Rex. Ari ang pahayag ni Police Superintendent Joem Malong. Supervisor ni siya 1121 Ventures Incorporated. Ang biktima nagsaka ni siya sa cooling tower. More or less, 20 ni siya katapak ang kataason ng tower nga ni para i-check niya tani ang induction motor kag ang water temperature na sa ilang production sa ilang factory. Ugaling, accidentally na kuryente siya dito. Sang ginahugtan niya tani ang induction motor cap sang induction motor na kuryente siya kag nasapuan na lang siya no nga wala na sang kabuhi. So ang aton nga Bago City Bureau of Fire Protection nag-respond ni siya immediately dito kag i-recover ni nila ang body sang victim kag So Rex, kabahin gid lamang siyang pahayag ni Lieutenant Colonel Joem Malong. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo. May yari ring ginpadalang press release. Ang Apolinario Gatmaitan Command, New People's Army Regional Operation Command Negros Island, no? Pagi kay kawan ito magbanwa, basahon tayo ni dugay-dugay. Pero ginapaksyonan na ng tanan nga himata kag kakilala kay Chodora Diding Garcia Parian, ngayon siya nagtaliwan sa tong Setyembre 16 sa Kanlamay Ilog, Negros Occidental. Ini siyang natalana ng igalubong sa Setyembre 22
next week na Merkulis nga daw, no? Nagapakso ng iya sini nga bata nga si Eva Parian Di Maala, no? Ginapaksonan gid kung sinong mga kakilala, abyan, himata ni Chodora Diding Garcia Parian nga isya iga lubong sa palabuton nga Setyembre 22. Ayos, may lang pagpamati sa kay Mr. Milili Oligo, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? Thank you, Gid. And sa kay Barrio Garay, kay Kristen Minies Villalobos, and Alex Alfabito, no? Dira sa Barangay Sumag. Thank you, Gid, Alex Alfabito. Thank you, Gid, no? Daligid lang sa kay Aksyon Eric Magbanwa, standby na Aksyon Eric. Ari ang press statement ni Ka Juanito Magbanwa, spokesperson sa Apolinario Gatmaitan Command, no? NPA Regional Operation Command, napitsan ni kahapon September 17. Ang press statement nagasiling lubos nga ginapasidunggan sa Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army Negros Island Regional Operation Command o AGCNPA. Sila Chini Niki Dakalos, munisa si atong napatay sa ilog ni si Chini Dakalos alias Niki, Jeren Vargas alias Alvin, Bobong kag Junard Albior nga naghalad sa ila kusog kamayo kag kaalam para isulong ang revolusyonaryong handom sang pumuloyo nga labuton ang pungsodnon nga kahilwayan kag demokrasya. Na marter ang apat ka mga kaupod sa inkwentro sa tunga sang mga pulang hangaway sang Armando Sumayang Junior Command Southwest or South Negros Front kag mga tropa sang 6 Special Action Force Battalion kag 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Company o Consecond NOMPC sa sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Ilog Negros Occidental sa itong Setyembre 14, ginpaarakan sang mga elemento sang 6 Special Action Force Battalion ang kag 2nd NOPSI ang balay nga ginpunduhan sang mga pulang hangaway na pilasan si Calvin kag Niki sa ilang pagatras kag sa dalayon agod nga makamaniobra ang iban nga kaupod naghambal sila nga luwason inyo kaugalingon ibilin na lang kami. Si Ka Alvin 24 taga Barangay Canlusong Ibi Magalona ni Sagali Negros Occidental, no? Ang isa ka platoon leader sang New People's Army Southwest Negros Guerrilla Front nga ginalaragway bilang isa kamayo nga commander nga bisan sa ital-ital wala gid ginapabayan ang mga kaupod. Sa iya lamharon nga edad nagpakita siya sang kapasidad nga mamuno sa patagman sang politika o kon militarya o kon militar kag determinasyon nga dugang ipataas dugang ipataas ang naabot nga level sang inaway banwa sa sor nga bahin sang Negros Occidental. Samtang si Ka Nike 30 anyos mga bata panaglio ang political instructor sang platon halin sa Minglanilla, Cebu. Taga Cebu ni ihimplo sa pinakamaayo nga anak sang pumuluyo nga ginpili ang dalan sang rebelyon agod nga alagaran ang pumuluyong pigos kag ginhimuslan bilang isa ka intelektual nga nagdako sa kasyudaran. Maisog niyang ginatubang ang sakripisyo kag kabudlayan sa pagpakigbahin sa revolusyon. Permi niyang makitaan ang positibong bahin sang mga bagay
kag porsigido nga ginpangibabawan ang mga kakulang. Sila ka Bubong kag ka George naman mga tumandok sang Southern Negros. Ang ila pagtaliwan aton ginadayaw kag saluduhan bangod ila ginpakita ang katampad sa ilang sinumpaan nga pagserbisyo sa pumuluyo nga nagakilala kag nagapalangga sa ila bilang matuod nilang hangaway. Ang pagkamatay sang mga kaupod nagadala sang kasubo sa hanay sang bugos nga revolusyonaryo nga puwersa sa Negros. Subong man ang ining kasubo ang iga-kambyo o ikambyo sa labi pang kakahas kag inspirasyon sa pagporsige sa pagpadayon sang ila wala matapos nga misyon nga amo ang paghilway sang bugos nga pumuluyo nga madugay na nga ginapigos kag ginahimoslan ang ila pagkabaganihan kag wala pagulikid sa kauglingon para sa interes sang malapad nga masang pigos ang nagakadapat lamang sundon ilabi na ang ila mga naamot sa pagpabaskog sang rebolunsaryong kahublagan sa isla sang Negros. Ang maisog nga pagpakigsumpong sang ila mga pagpakigsumpong sang mga isganan nga mga martyr sa revolusyonaryo kag ang ila wala kahadlok nga pagatubang sa pinakamataas nga sakripisyo pagi sa paghalad sang ila nga kabuhi ang nagasindi sa nagabaga sa mga nagabaga nga balatyagon sang pumuluyong Negrosanon nga determinado nga isulong ang lapnagon kag ikit-ikit nga gerilya nga pagpakig-away base sa nagalapad kag nagadalom nga basing masa kag pabayaron sang mahal ang mga may utang nga dugo sa pumuluyo kag revolusyonaryo o revolusyon. Ginapanawagan ang mga maayo nga kabataan nga militante nga ipangabuhi ang revolusyonaryo nga diwa kag ang maayo nga hinimuan sa mga bagong martir or bagong martir para sa masang pigos makigbahin sa mga armado nga revolusyonaryo kag mag-amot sa pag-abanse sang inaway banwa halin sa estratehiko nga depensiba pakadto sa estratehiko nga pagkapatas tubtob sa kadalagan amo ining statement nga ginpadala sang Armando Sumayang Command sang New People's Army or Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army Regional Operation Command Negros Island. Pagi kay Ka Juanito Magbanwa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kauna impuntong aton oras mga kaaksyon kaduan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kang tanan sa nagkaladakpan man ho, mag-asawa, bata, mag-utod kag magpakaisa no. Nadakpan ni sa bypass operation sang Police Station 2 kahapon sa ngapon sa balay nga ginhimo suluyupan kag baligyaan sang Shabu. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Mabuhay si Aksyon Rex Peregrino Cantong! Nga mabuhay gidaw. Dali na lang birthday mo. Ayo di purma. Sa next patugali nga Sabado? Ti gani, walong tulog nila ko. Okay. Oo, at least abansi kita nga nakasinggit si mga mabuhay ka. Okay. Kag ipadayon. Ipadayon ang pagpadala. Ang biko ipadayon ang vlog. Ipadayon ang pagpadala. Ayo di purma. Ayo. Abi ko kundi padayon ang pagpadala. Abi ko ipadayon ang kaublagan, kundi ipadayon ang pagpadala. Oo,
sang gift, no? Sugod na boss ha? Sugod na sa Lunes? Lunes, boss, break nyo. No, para ito sa mga pamutos ka mo, no? Sa Lunes, ang gipotos nyo, ipadala na, no? Ayo di purma. Temprano. Sa September 25 Gani, Hindi ko na napag-ilipod sa inyo. September 25. birthday Rex na. Cantong Day. Yes, birthday ni Rex Cantong. Kung may magsubra pa dati. Tiyaw, tumani. Ayo di purma. Sobrahin nyo lang, Hindi na pagkaulangi, no? Si Kakao, okay na da? Okay na, tapos na. Ate, kung why pa. Nagpuli na siya. Okay. Okay, break time na Break time na. Mahal nga pamate, Sir Joseph Chowa. Oh, yes, Sir Joseph. Kamusta, Boss Sir Joseph? Anong itsura ni Sir Joseph, man? Anong itsura, ya? Ate, itsura, Ayo di purma. Sinanay ni Toto Manuel ko, okay. Mga amigo, tara nga tayo hard niya sa Aksyon Radio, no? Gani, man. Paring Nono, Agisando. Paring Nono, monitor sa kahapon to. But subong kung ati, Sabado monitor lang ni Saguro. Siguro kay ilay na sa Balay Cross sa sa Kawayan. O basyarin siya sa Santumanan. Manuling. O basyarin siya sa Santumanan, no? Basyarin na siya. Kwanta, baliligyan ba nga lumber yard, no? Siling ni paring Ryan Burhaling niya advance happy birthday pare Rex. Di wala kita na. Ara pre. Padala lang pre. Ayo di purma. Tapaton na rin sila, no? Tapaton na rin sila. Kaya importante kita, no? Nga maka-collection. Hindi man tingob subong tag-isawon ka lang niya. Isawon ka lang ni para nga daw tulo ni Pano pa. Gani. Para at least hindi mo madula sa paminsaro nyo. Laban. Siling ni paring ala na balis, TY pre. TY sa? Okay. Sa next week ilang kuno yagi di. Okay. Okay na pre. Okay pre. Huwag na problema pre. Next week at least pare. Di na maglubok pre. Kaya at least pare alan na kuan pa lawig-lawig pa pamutos po kapag dugang-dugang. Ayo di purma. Di ko next week tayo may gina sa Sabado, September 25. Ito sa Lunes ka siguro kasi padala na pare alan na Ay hapit ka na diguro. Kinatipon-tipon niya pa na. Para kay Aksyon Eric, kag imo parikoy, kag kay Ihada. Okay. Good na. Pare, ang sa Ayo di purma. Ang sa Diyos ko parang hindi na pare tamis, Ayo. Kasi magsaka mong kalamay ni Pare Rex. Ang mga pait-pait na magkahang-kahang. Gani man. Di gani ang oxygen oxygen. Si Arex Alpa, siling niya Aksyon Rex sa happy birthday. Okay. Idol kamo duha permi magkadlaw upod mo. Tani sa punta na padala ko lang tani do way ko feel. Butang nga gid sa punta, no? Ipadala ko lang da. Happy birthday, Aksyon Rex. Ipadala ko lang dira next week. Kay Radin Bande, salamat gid Radin Bande. Ara sa? Ara si Radin. Ate, good. Thank you. Amo na yung aton da. Si Sir G. Gobal da may hapon Si? Sir G. Gobal sa La Carlota. Sir G. Gobal. Sa La Carlota. Sa La Carlota. Monitor sa ato, no? Si Rona Rida, traveling niya ba? Ate, mano saya? Ate, manog lakat na kunos misterya. Ate, bisa ni ka pa maglakat ya, ate, padala lang kay Pare Rex, Ayo di purma. Ara na kuno, Amo na dang tirada, met, kay ato na, no? Ato na si Pare Rex. Kay Kagawad, Jofreda, sa La Castellana, sa Barangay Robles. May lang nga pag-monitor da, Kagawad. Jofred sa Panta. Kag Kapchad Feria. Yes, at kay Councilor Karim dira, may lang nga pagpamate. Kagawad Jofred pre, Kagawad. Okay na. Okay. Thank you gid kay Toto Ryan Burhao. Ano ko no? Pangros lang akon. May punong siguro ay. Ay, way kakabalungan ni Gusante na to sumag. Agale? Oo,
Pila na katinulada kag banyira yung isda. Ayo di purma. Ti daw duwa ka tinulada giniguro nga bangos. Hindi lang tinulada, pare ko lang pare Ryan ang banyira lang. Ayo di purma. Para do gamay-gamay lang pre, no? Kadadis pare Ryan burra mo yung sutil gining duwa ni way gini opisyon sa kabuhi nila mo. Opisyon ng duwa wag ila na ni ganing nga duwa daw. Do ila na naman tanan. Ayo, gid. Sabado man subong ah. Oh, Sabado man subong ah. Weekdays man subong ti buwas ta Sunday ti family day. Ba? Oh, family day na tanan ti wala na chimpo balik naman ta Sunday sa Lunes, no? No, pa kay kwanta kay classmate ro na trabarida da. Ati, okay gid ko no. Ipadarayan na gura bansi gura. Ati, before ara ko no niya misterya. Aksyon Eric hipos lang da bala daw mahuya man ta. Ay, hipos lang sa kuno classmate mo ah. Ayo di purma. Hipos lang ko meet pro Manila kuya. Oo. Naman na ganyan kung mag-hipos ka pro Panilag, no? Panilag ah. Ano ning damo ning nagladak pa no? Tip ko na ni package deal nito pamilya gini. Damo sila yan no? Ti si Pabla bata, mag-asawa, pakaisa, magutod. Ting ilang nga balay nito ginimo nila ning kuan nga department store. Gani no do natamaan sila ni. Tugid may bligya sa po, may sululuyupan ti do ara gitaran gisila da. Kibot sila gabi sa operation ni Police Captain Paul Vincent Pindon ang hepe sa station number 2 kag ang bilog man nga porsa sang PNP Drug Enforcement Unit Group sa Pro 6 led by Lieutenant Colonel Jamie Laguyo. Di amo ni sila nag-operate kahapon. Ti uninspected o sila mag-inspector nga amo ni matangtal nila nga walo ni kiti kotong ni akin sila nga nagagamit, nagabaligya kag nagahikop kisang shabu Aksyon Rex. Ano ni ka suyop gid ni sila? Ate suyop na customer na abtan nga ni duha ka bilog. Poste ibang taga repacking, ibang gabaligya. Dito ka namin sa ila live Aksyon Rex. Do Changi matyaga nila ba? Ate amo gini ang ila balay gini mo lang do sa buot Changi. Kag suluyupan Aksyon Rex kan subject rin sa ilang bypass kahapon. Amo ni si Romel Takuyan 28 anyos. Amo ni sa bali ang subject kan takpay gid kahapon sang station number 2. Ang asawa ni Romel Takuyan nga si Salvi Macalye 27 anyos na dakpan man Aksyon Rex. Pagkatapos, ining si Jason Takuyan, Aksyon Rex, manghod ni Romel Takuyan, na dakpan man, 23 anyos. Ining si Perbert Rogasyon, 42 anyos, pakaisa ini ni Romel Takuyan, Aksyon Rex. Now, ining si Nathaniel Rogasyon, 18 anyos, kag ining isa ka minor de edad nga 17 anyos, bata naman niya ni Perbert Rogasyon, Aksyon Rex. Ining duha, ate mga kuan niya, manog suyop gini si Winfield Albaran, taga Barangay Estepania, lambot pa din siya sa Purok Sigayo, sa Barangay 2. Pangayaw guro na, pangayaw nga manog suyop. Tilaban pangayaw gini. Kag ining si Jim Ocampo nga taga dira man niya, taga Barangay 2 Aksyon Rex, Purok Sigay, 53 anyos ni. Dito nabtan nanday Police Captain Pindon kay ni Lieutenant Colonel Laguyo. Isip-isip na ito mga 22 ka plastic sa siya ito no? Sang suspected siya po mga moles guro ang bukas na guro mga 15 gramos pero ang market value sini mga 102,000 pesos Aksyon Rex man kalalapta kung sa lamisa pagabot na kiti guro na sorpresa sila nakibot sila guro nakibot sila kano takto na kano kasimana ni ang susurbida ni pinto na sa lugar mo kiti halas na kato kadamo sang mga pangayaw perbikat to dati amo to nga nakatimbre kahapon sa tropa nga sir ara gid sa tananda kompleto gid ati kompleto Ricardo si ali sa mag-asawa mag-utol magpalakaisa kag bata tigpo gid sila opo sige sila tanan nagsurek bata nila man si Sir Pindon oo ti ara man si Colonel Laguyo sang Pro 6 PNP Drug Enforcement Group ati way gid sila ka palakag way gid sila eskapo kay halos na palibutan gid sa tropa ang iya si report anyari si Captain Pindon ang sa station number 2 sa interview sa Aksyon Radio.
nakadakop kita, 8 siya ka mga suspitsado sa paglapas ng RA 9165. Muna sila Romel Takuyan, Gilbert Rogasyon, Salvi Macalye, Jason Takuyan, Nicolas Rogasyon, Winfield Albaran, Timo Campo, kag Nathaniel Rogasyon. Hindi man na sila maglayo-anay kay si Romel Takuyan kag si Salvi mag-asawa. Si Gilbert Rogasyon, amo ni ang amay nila Nicolas Rogasyon kag ni Nathaniel Rogasyon. So ang iban si mga nagbisita ni sa ilang balay nga ginapastaran kag ginhimo matagden. Sa paghinakop nakakuha ang aton nga mga tropa more or less 15 grams nga may estimated street value of 102,000 pesos. So yara sila subong sa police station to kag ipagapailan sila sang kaso sa Lunes. Nagtuman ako sir interes kay do halos pamilya galini kag ano sir ang ila balayda sa luluyupan kag sila mismo nga mga pamilya gamit man kagabaligya sir ano pastada man. Oo, base sa impormasyon nga nato no mga tatlo naman kasi man nga ginomonitor ang balay nga ginimo nga plastaran, balaklan, suluyupan, tubong man sila-silan yung mga pamilya galamit man guro di balinimo nga negosyo nila ang pagbaligya sa illegal nga droga. So ining ibang diya sir nadakpan niya balidra na nagasuyop. Dili sa bakal kag suyop. Tiyan mo na, Sir Rex. Balaligyaan, suluyupan. Grabe, no? Bakal ka da, kung masuyop ka da, pwede ka lang kaskor da. Score ka na, basta ang pag-score mo, basta may bayad pa. Oh, Kaya gamit ka na mga drug paraphernalias mo. Tuter, lahit. Aluminum foil. Grabe, no? Ang barangay do, sabi ko na dula na ng baligyanay dara, mas lagligyapon da. Ati, kawat-kawat hindi mo na madula, bisa na, mo na ang operation, ang Surex, may matuhaw na, may mabulos naman da. Muna ning kapigaduhon, subong ko, gapakahapos lang sila. Amo ning damo nagkaklasate. Gani, hindi mo na magwanta ning sitwasyon subong. Ay, sus. Mayo ko makasalbar na sa inyo ang sabon na sa Gani COVID-COVID. kung makasalbar kag makaayo na sa COVID-19 nang mapapas tanan, kung pasalamatan ta. Sige nila Oo, kung pagkasuyop nyo bla, tanan mapapas na tanan dis bakulod, way na bla. Way na tanan na virus. Oo. Tani, Mayo tani, galing kay budlay gid. Budlay gid mo ning kapigado pero ba nami ang isla magtiner sa silda. Subong ka patamat naman gutok ng gani. Silda ni Captain Pinto no kung tasa man sao. Alam na ko pabayaan da ka himo illegal da alam ko na baro man stoy unta tanyo na da kay puno na silda ko. Di ba nami mo si Pinto da kay damo report na siya da. Nagpungko ka mo guro sa sulod sang balay nyo mag-usap-usap na dulce kag magpamusi-musi sang kalimutan nyo may kwaon pa ka. Mo kita sa Rex no. Hindi ka na ikaw na... Hindi lang Kaya na ikaw nalagaan ng istorya pa di karoon, no? Si Toto Butchok na ba lang pagpamati, Aras-aras, Oh, si Toto Butchok lang. Butchok? Ano pa ginaulat mo? Padala na. Ati, ang balon niya lang kuno si Lola Yarona Rida Traba. Naglain, mag-istorya sa lagana ni Butchok, buyog ni Butchok mo. Ano ka mo yung Butchok? Ingin niya ko ni mo, Itulo ko pa yan kay Kasmitro naman. Do ka unfair ng isang imong sitwasyon, sige. Sige, gatala lang man kaon sa ilong. Isulogin. Si Pare Ryan burhabang ka pa niya kagisa mo. Gatala ko nung kanon nga antes baba si ilong ko yan na dasok. Ay, perte. Sige lang Pare Ryan, amo gid importante. Okay na importante nga makayuhom ka Pre Ryan. Bisa sa kadali ng Pre. Gani man. Importante bangros ni napakalimti. Larga. Nagabaligya ka lang isda sa merkado sa Sumaagba, larga. Sige, larga ko tadi para nga madula na, no? Sige, report ka sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric, bumalik report sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, pwerte. Thank you, gid. Salamat, gid. Aksyon, Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, live
tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 7 ang aton oras, launa 17. Dalig lang Aksyon Roger, plus tara na inoy. Kadtuan tang balita ni Aksyon Roger Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, no? Anyway, kang tanan sa lalaki, balahong ti arestado iniho, 18 anyos nga lalaki, arestado sang kapulisan, kaso nga pagpanghimulos, sus Mariones, may kang tanan sa child abuse ini mga kaaksyon. Yari ka na sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, dakop ang 18 anyos nga lalaki, ini siya nagapakatubag sa kaso nga paghimulos kag may kantalansan ini nga kaso sa Republic Act 7610 o kon child abuse. Ang gindakop mga alas 9 o kon launan takna sang hapon kahapon, ginkilala ini sa kay Nolan Namuko Janala, 18 anyos sa edad, kag ini siya residente sang Sitio Punong sa Barangay Burgos, syudad sa Cadiz. Suno sa report, ini siya ang ginserbihan sang warrant of arrest sa mga katapos sa kapulisan sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciaro Forman na Police Lieutenant Lister Oliveros ang Deputy Chief of Police ang Cadiz City PNP kag sa mga kapulisan na sa warrant section. Ang report nga ang iya sining warrant of arrest, akusado ini siya sa kaso nga paghimulos o kon rape, 5 counts under sa Article 266-A sa paragraph 1 sang Revised Penal Code in relation sa Republic Act 7610. Ini nga warrant of arrest in-issue ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang Executive Judge sang RTC Branch 60 sa Syudad sa Cadiz, kinakapit sa July 23, 2021 with Nobel recommended. Pagkatapos ngayon siya ang pahibaluman sa iya kinamatarong bilang isa ka-akusado, ginpatigayon ang pagpainalom sa iya sa physical examination sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Pagkatapos ngayon siya naibaluan nga good and physical fit. Karon ang yara sa bahin sang custodial facility sa Cadiz City PNP nga naka-detained. Report gikan sa syudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gotib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Sa mga kaaksyon ta, gusto ninyo makabulig sa constipation? Son Radyo Philippine Standard Time, la 1:21 nga oras, daligid lang mga kaaksyon na standby, manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. Isa
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name yung amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, kita sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pangbuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Maka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Nga ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arang sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:33 ang aton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. 98 days before pa man mag-Christmas Day, lapit na lang, no? 28 dias na lang, no? Sobra 3 bulan ba? Kag 105 na lang kadlaw antes pa man mag-abot ang 2022 mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Ginaagdata kamo sa masunod nga programa ang This Is My Life upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo na batian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon